Mayong odto sa liwat mga kabistado, live kita karon diri sa may area sang barangay Luktugan, Sitio Kaboga. Kung sa diin mabaskog no ang current sang tubig sa aton masaksihan sa sininga tinion. So posible mga kabistado makita man nato ng ilang mga panimalay nga lubog na sa tubig baha. Nagtubog gid lamang bag-o diri ang isaya ka tag-iya sang balay nasa nasa hawak mga kabistado ang kadalumon sa sining area ni Dikarono sa ako natindugan kung ako ni Dikaron na subayan ang dalanon. So para mga kabistado amo ni Dikaron ang sitwasyon sang barangay Luktugan na Sitio Kaboga ang ginahimo sinidri sang aton nga mga pumuluyo para makatabok halin sa city pakadto sa area sang proper sang Luktugan didto yaho padulong sa may panitan may ara nakapertiniser nga dlagko nga mga traka sa pagtabok vice versa ang ilang biyahe mga kabistado sa sini nga mga tinion bangod sa siniya nga mabaskog nga karen sang tubig kay nag-awas ang taytay sa karon amo ni di karon mga kabistado ang sistema sang barangay Luktugan Sitio Kabog no mabaskog ang karen sang tubig. Supposedly mga kabistado ang tubig nga halin sa second district rather pakadto no diri sa nagbulhog ya sa first district. So para amo apektado diri first district sa karon kay bangod sa panalasaya sang bagyong Paeng nga nagdala sang mabaskog nga pag-ulan kagabi ayina kag sa iba naton nga mga kabanuhanan kag sa iba naton nga mga kabarangayan diri sa probinsya sang Capiz. So para rin na nagapadulong na ang nagsakay naman to sa may area ya sang Luktugan proper padulong diri sa city gid mismo no diri sa may barangay Alanot mga kabistado. So aton masaksihan nga nagapakadto na dala sang dako nga truck no ining dalagko nga truck kag padulong na ang aton nga mga pumuluyo nga halinto sa may area sang panitan maayon no Ponte Pedra halin digto sila padulong sila diri sa may area sang syudad mga kabistado sa pagtabok pinagi sa aton nga dagko nga truck no nga nakapertiniser nga amo ang maging vice versa ako magatabok-tabok sila diri bangod hindi gidya tuman pwede maagyan ining area sa karon kay tuman ka delikado mga kabistado bangod sa mabaskog ya nga current sang tubig ya mga kabistado. Ara na samtang ginasubay sang aton nga red no red nga pula pulang salakyan no gapakadto na sila di grabe ang balod ang balod ang baha no ara na mga kabistado kita naton ang aton nga mga pumuluyo no nga nahalin to sa may area sa nga Luktugan pakadto na diri mismo sa may area sang Sitio Kaboga Alanot mga kabistado. Tuman mga kabistado kapiligro sa sining tinion ang aton nga makita diri sa ila bangod nga mapon mo na abot ya ang tubig sang kutsing anon madalom no madalom ang tubig da sa may area mismo sang tunga-tunga onan ari na nagapadulong na sila damo ni sila mga kabistado zoom pa hara na ang ila ginahimo mga kabistado para makatabok diri amo ni laging gamit ka trako dako ni siya ari na so far okay amo ni karon mga kabistado ang area ang mga pumuluyo no ang mga kauturan man nato na nga halin to sa may area sa kudiin nga mga kabanuhanan sa first district kag ari na magapanaog na ini kag nagtabok na may isa pa ganito gali karon no nga wala ya na gintabangan no gintabangan aton pagkakadua ng gintabangan ini may gintabangan sa sining nga matinion dalas dasonta sa pag kuha sa detalye mga kabistado nga ang ado hindi na to sa mapukaw okay may ka naging tabangan mga kabistado ha
Okay. Okay. Dalion ta lang no. Kay papanaog na ini. Sinubla ini no. Nubla tabo si siya man. Standby mga kabistado ha. Kay ipakita naton sa inyo ang persona nga gintabangan sining nga tinion hagdan. Kaya ang hagdan iprepara ang hagdan sa pagpanaog sa mga pumuluyo. Nahalin niya sa area sa Panitan, Bailan, no? Puti Pedra, maayon kang nagpadulong diri sa syudad Sang Rojas sa sininga tinion. Ari na. Abangan mga kabistado. 60. Standby mga kabistado ha. Hawa mo. Hawa mga kabistado no kay isa karo ka persona no nga ginatabangan sa sining tinion dala sining atrak kadako mga kabyanan nga halin tuya sa may area ya sa karon sang area sa Luktugan no. Ari na ginatabangan sa karon mga kabistado. Sir, standby ka kita.